Sa number 4, sa Bacolod City, menor de edad ang isulod kun tani sa isa ka motel sang ilang nga kaingod balay. Apang siyang nakalumpat gikan sa motor sang amo nga persona. May report si Romeo Subaldo. Hinalit na lang nga naghilibion samtang nagalakat sa dalan ining dalagita. Nasalaan pa nga nakainom kay naga-ikis-ikis sa iya pang nakatun. Ginapamangkot siya sa mga pumuluyo kung naano siya pero wala siya nagasabat. Sa unhan, hinalit na lang siya natumba, gani imbuligan sang gwardya, kag dito na lang nakapanugid, nagintingwaan siya kuno nga dalon sa sulod sang motel sang ilang nga kaingod balay. Kaya gaya nagambal sa hindi kubog. Nagsabat na siya. Abi nyo na po kita. Kaya ikis milakat yun, no? Nga, isulod ko sang tahay kwan sa to. Kaya mo ito nagdalagan, gisaya nagpalagid sa. Nagakulurog samtang nagaistorya ang 16 anyos. Ginsugo siya mabakal sang sudan. Nalabyan siya sa ilang nga kaingod, kag ginabalan nga mag-angkas na lang sa motor, kay mabakal man siya sang sudan. Kilala sang ilang nga pamilya ang amo nga persona, gani nagsalig man siya. Nakibot na lang siya sa naglabot sila sa isa ka motel, gani naglumpat siya. Lumpat ka lang. Tapos pag lumpat mo na gano'n siya. Nakamulang ko yung plus na wala akong gano siya. Tapos nakalumpat ka. Sa paglumpat mo na gano'n siya. Saya sa kunulat lang. Kaya mas pasulod pa ta. Muna bala sa konti ako yung kadali na ko palagyo. Wala sa tigayon nga nasulod sa motel, nagpalagyo gilayon ang ilang kaingod sa naglumpat na siya. Wala untat ang pagkurog sa minor de edad, kag nagapalaliga ang iyang lawas sang nerbiyos. Nagtawag sang tanod pulis ag ambulansya ang tagdumalahan sa motel. Ang ginikanan sa bata gintawagan kag ginpahibalo sang natabo. Dugay-dugay nag-abot na ang iyang nga amay. Istorya sang amay, wala pa makalampuwa sa trauma nga ginaagyan ng iyang nga anak. May amo naman sininga natabo. Biktima pa nga daan sa rape ang bata. Hapon siya? Hapon eh. May trauma pa nisa. May trauma pa nisa. Trauma siya? May kaso pa nisa na sa rape. Ginatay pa siya i-rape? May kaso pa ito. Sunod sa Police Station 8 sa Bacolod, hindi mahulog sa attempted rape ang insidente kay wala sila makasulod sa premises sang motel. Pero bangod sa natabo nga trauma sa minor de edad, pwede mahulog sa child abuse ang kaso. Gin-refer na sa Station 8 sa Station 7 ang among kaso kaysa ilang area natabo ang pag-angkas sa motor. Iabisuhan man sa Women's Desk ang iyang pamilya nga ipaidalom sa psychiatric health ang bata agud to mo overcome niya ang ginabatsyag nga trauma.